Subukan po mga kapuso aton kilalahon ang isa ka ginatawag nga kombate espiritual ukon spiritual warrior. Mga marka sini sa lawas, ginapahayag mga Latin nga pangamuyo nga panagang kuno sa mga nagkalain-lain nga elemento. Yaring aton gitutukan. Mga tawong inapatihan ginasudlan sang malain yung mga espiritu. Magin panghalitan, kagin sabwagan sa balatian, nga hindi maeksplikar sa medisina. Ha? Ikaw na nagano sa bata? Pinapamangkot ka ka? Tanan sila, may tagpangapin. Ini si Junjun Jimenez ang barangay Handumanan, Bacolod City. Isa ka kombate espiritual ukon spiritual warrior. Isa lang kuno ang iya tinutuyo sa kabuhi. Ang pakigbatuan ang mga malain ng mga elemento. Ginatawag ko ang espiritu o mga engkanto, demonyo. Bisan ara pa na sa imperno, tawagong ko sa kagipasanib sa imo ka para maistorya ko kung anong ginhatag yung sakit sa imo. Ang bugay, ang ginpasa sa iya sa mga katigulangan sa ila pamilya sa Banuas ng Ilog. Suksok ang mga mutya gikan sa lubi. Agimat kag bulawan nga panaming. Bordado ang lawas sini sa mga nagkalain-lain nga pangamuyo sa Latin. Nabalhag man ang may imahe nga ginakabig sini spiritual warrior icons nga nagahatag sa iya sang kusog sa kada pagsambuwa sa yawa. Sa bunga moderno ng tiyempo, nagapabilin kuno sa gihapon ang mga ginapatihan. Mga yawa nga nagapakuno-kuno, tawo. Ang masami sini ginabulong, mga tao nga ginduplaan sa mga duwende, mga ginalagas sang manughiwit, pati man mga ginapangaluyagan sang kapre. May kaaway ka, makadto ka sa mga babarang, pasulan mo, timambal babarang ko picture, pangalan, o anong mga parte sa lawas mo da, dala di sa akong kay barangon ko. Pag ako ni Junjun, madamo ang duda sang kaangay sini nga kombate espiritual. Apang sa piyak sini, padayon siya sa pagpangbulong kag adlaw-adlaw, ginapakigbatuan ang matinuga nga hindi makita sang mga ordinaryo nga tawo. Upod. Ha? Ano? Kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.